sa mata o sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang.
Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules. That's sa 26 na kita karon, no? Sa bulan sang Enero 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki? Sa manakatuni na sa aton sininagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 6:30 sa lilisuan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Hello and good afternoon. Sa tanan nga nagapamati dira karon sa radyo kaangay sinin sa akon nga wala nga bahin, no? Ang poderoso ning radyo, no? Sa tanan nga malabutan sa aton si paguragwag sa 630 kHz. 6:30 sa lilisuan sa inyo si Tagsa ka mga radyo, mga kabombo, no? Sa tanan dira nga mga nagapamati na, sa tanan nga mga ulo-unwind na dira karon ay ho, updanay kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa liwat ini ang inyo alagad, si Miss Jazz para lamang sa inyo.
sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa mga nakatune na sa aton sini nagasigabo nga 630 kHz. Sa malabutan sa aton si Pagwaragwag. Hello, hello, and good afternoon. No? Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag wala labot sa aton sini nga 630 kHz sa gihapon. Welcome sa mga naga-enjoy. Pinaagi sa aton sini iya nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Ina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos nga kalibutan sa mga nagapamati na dira karon sa aton siniiya nga official website, www.bomboradio.com. Sa mga ara naman dira karon ay host sa aton siniiya nga Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone. Ara na dirang inyo sini nga cellphone, no? Kinanglan well-equipped ina, embedded ang Bombo mobile app. Sa mga wala pa dira, no, naka-download sang aton sini nga Bombo mobile app sa aton sinitag sa ka-cellphone. Aber, download na kamo agod nga ma-enjoy ninyo kita, no? Ma-enjoy ninyo ang aton siniiya nga mga programa anytime, anywhere, as long as ara sa inyo sini nga cellphone kag embedded ang Bombo mobile app. No problemo. Sa mga naga-enjoy man dira karon sa aton si Facebook Live, hello, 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 and good afternoon. No, sa tanan dira nga lantaw na sa aton si Facebook Live, good afternoon, no? Kaway-kaway sa aton siniiya nga mga nagalantaw sa aton si Facebook Live. And of course, sa aton sini nga YouTube channel, sa tanan dira nga nagalantaw na sa aton sini nga YouTube channel. Good afternoon lang gidra sa inyo sa tanan nga mga maukod naton nga mga tagpalamati dira sa aton sini nga YouTube channel. Good afternoon. Hello, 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 and good afternoon, no? Ara na dira sila ho sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa YouTube channel sang DYWB Bombo Radio Bacolod. By the way, sa aton siniiya nga mga nagalantaw na dira sa aton sini nga YouTube channel, don't forget to like, subscribe, and share, no, and hit the notification bell below para nga ang aton siniiya pag inupdanay sa YouTube ya kompletos recados. Again, make an LSS, no? Like, subscribe, and share. Mga kabombo. Kamusta? Kamusta ang aton siniiya nga pag sinalayo subong adlaw Miyerkules, no? Una sa tanan, salamat kita kay ti ari pa kita diriya, no, sa aton siniiya nga programa diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Ara man kamo dira. Inupdanay kita sa gihapon mga kabombo, no, diri sa aton siniiya nga programa kahapon lamang. No, it's another day, no, to be grateful for, no? It's because nga may ara kita sang another day, no, to celebrate good life. Bisan may mga problema kita sa aton sini nga kabuhi, okay lang, no? Ang importante ga bato adya mga kabombo, no? Kung kaisa mambal ka nga ahay nagapalang luya ko sa mga balita nga maangkon ko. Especially kung ang aton sini nga mga pinalangga sa kabuhi, no? Amo ang apektado, sige lang amo ginaya. Si Miss Jess amo na isa sa mga weaknesses ko, no? Akuon ko na iya, but apisar sina, no, sa gihapon sa subong ari kita, no, sa sulod sa 52 anyos ko nga pag-existe diri sa kalibutan, sa gihapon ari kita, no, ari diri si Miss Jess sa inyo despite sa aton sini mga weaknesses, ang aton sini iya nga mga imperfections, no, is because nga ang aton sini iya nga source of strength hindi man halin sa aton. Kay kun aton lang mga kabombong aton sini nga strength hawot-hawot, no, ang aton sini nga strength why giniya, pero bangod kay ti may dako-dako kita nga Dios nga ginasaligan, ginasandigan, ginatuuhan
Ti sa subong niya ti kita mo ari pa man kita gani diri, no, mga kabombo, no, ari kita diri iya nga naga serbisyo para gid sa inyo, no? Natural lang na nga kon may mga pagtilaw ang pila ka miyembro sa aton si pamilya, ang mga pinalangga naton sa ang mga pinalangga naton sa kabuhi, yang aton dahil himuon, it's either mabulig kita, kung may inugbulig kita, pero ang pinaka-importante sa tanan, no, ang aton sini nga pagpangamuyo, no, bringing them to in front of God, no, itugyan ang tanan-tanan, Lord, ikaw nang bahala, no, sa akon sini iyang bana, sa akon sini nga asawa, sa akon sini iyang kabataan, sa akon sini nga mga babies, no, sa akon sini iyang iloy kag amay, sa akon sini makauturan, Lord, sa mga kahinablusan ko, sa inyo siniman nga mga pamilya, no, itugyan naton sila tanan sa mahal nga magkaako, no. Iti ang Dios niyang bahala, no, siya nang bahala sa aton tanan-tanan kon ano ang iya siniiya nga paghimuon, because His will is always perfect and His will is always on time, mga kabombo, no? So, itugyan lang naton sa iya ang tanan-tanan. Kung ano man dira ang sabat, let it be. It is God's will and it is always perfect. Sinasiling ko na gani, no? So, danay kita diri mga kabombo, pampa good vibes ni Miss Jazz sa sining beautiful Wednesday morning, no, diri and afternoon, diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, danay kita diri sa gihapon, no, kag by the way, ara naman dira ang aton siniiya nga mga pinalangga nga mga kauturan ay ho, especially ang aton siniiya nga mga birthday celebrants, no. By the way, happy birthday sa kay Miss Christine Joy Huxon Apostol, no? Si Kabombo Tintin. Avid listener gid sang Bombo Radio siya. Ang iya sini nga mama, no? Nagapamati gid ang iya sini nga makaparentihan, headed by her mama diri sa Madalagan, Bacolod City. Kag sumuman ang mga Huxon Apostol family sa may barangay Takuling, nagsumuman sa Banwa sa Murcia, no? Kalapkip na kuno ang mga millennials, niya nga mga nephews and nieces. Ining birthday girl ni subong mo, no? Si Inday Tintin. Si Miss Jazz, aragi ko siguro sa school. Pero aragid ang akong si mama nagapamati. So, happy birthday sa kay Christine Joy Huxon Apostol today. No, Tintin, happy birthday, no? Pero si Tintin nagmensahe sa akon, sila nga Miss Jazz, few months na lang, makagraduate na ako with happiness and determination. Wow! So, advance congratulations sa imo, Tintin. Amon ablas ng una, si Inday Tintin daw, wala pa ni nga plano nga magpadayon sa iya sa pag-eskwela. Bangod sa pila ka mga circumstansya, no? You can't blame her, pero sa ulihi, sa natagan sa tsansa. So, si Inday Tintin, she has been making her very best, no? Ang iya sa nga effort, dali na lang mabalikan. Dali na lang siya mag-graduate. Sila nga Miss Jazz, birthday ko subong, kindly patukar ang ambahanon Unlimited sang Bombo Music Festival 2016. Bauti para gid ini sa imo, Inday Tintin, no? Katahumbaya sa sining ambahanon, no? Ang Unlimited, amo ini ang aton si Grand Champion sang Bombo Music Festival 2016. Kay katahom sa iya siniya nga mensahe. Ti amo gini ang personal gin request ni Inday Tintin ang Unlimited kay gin compose ni kag gin interpret sa isa ka taga probinsya sa Antique, no? Si Danet May Kaimo, ang bata ni Sir Dante Beriong nga amo ang tag sulat kag taghimo kag tag kantaman sang ambahanon kabuhi sang kabuhi ko kag longing na permita di ginapatukarma, no? So katahom sang mensahe ang Unlimited Grand Champion sang Bombo Music Festival 2016. Para gid ni sa imo, Inday Tintin, sa imo sining request, you're unlimited, you are meant to win. It's inside of you, just have faith within. You're unlimited and there's no end to what you can do. All
your battle scars. You should wear them proud, 'cause tomorrow there's something you sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. This is for you, Tintin, sa tanan nga mga naga-birthdays dira. Sa tanan nga may mga ano sa kabuhi, mga handom sa kabuhi, no? Unlimited. Wala sang limit ang aton siniiya nga mahimo sa paglabot sang aton siniiya nga handom sa kabuhi, mga kabombo, as long as nagahimakas, no? As long as dala na dira pangamuyo nga bayan sa mga ginahimo adlaw-adlaw just to reach for that dreams of yours, no? Kaangay ni Inday Tintin, dali na lang sa mag-graduate, ho? Tatak Recoleto si Inday Tintin, no? So, advance congratulations and happy birthday today. Sa tanan dira nga naga-birthday subong adlaw, happy birthday. God bless you guys. Ariho ang gin-request ng aton si birthday girl, ang Ambahanon Unlimited Grand Champion sang Bombo Music Festival 2016. Ever seen the sun go down above you? Ever had your dreams come crashing on you? Ever heard a bad thing said about you? Ever felt so low? Ever had somebody burn? Ever had someone blame something on you? Ever wanted something so bad you can't seem to have? But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to set you free? You're unlimited, you were meant to win. It's inside of you, just a faith within. You're unlimited, and there's no end to what you can do. All your battle scars, you should wear them proud, 'cause tomorrow there's something you'll sing about. You're unlimited, and there's no end to what you can do. What you can do. Never let some empty words unhinge you. Never make excuses just because you tried your best and you failed. Another chance will come. Others envy those who try to make it. Never let someone say you're not worth it. Never give them time, they don't deserve it. Don't deserve a thing. But what if I told you that all of these were meant to be? And what if they happened just to make you see that you're unlimited? You were meant to win. It's inside of you, just
Unlimited mga kabombo. Amoy tong aton si pambukas nga bahalon para gid sa inyo tanan-tanan. Labi na gid sa tanan dira nga nagahandom sa kabuhi. Nga makatapos gid sa pag-eskwela, go go go, no? Apisar nga ti bangod sa ginatuwag bala nga pandemic tuman nga apektado, no? Aton siniiya nga eskwela labi na gid sa aton si mga estudyante, grabing adjustment. Although ara man lang sa sulod sang balay, puti lain gid ang face-to-face classes mga kabombo, no? So, para gid to sa kay Tintin na apostol, no? Sa aton sining birthday girl today kasi tanan nga naga-birthday subong mga kabombo. Si Inday Christine Joy Tintin Apostol, happy birthday. Aton gina siya nga avid listener, no? Sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang kag sa Bombo Radio as a whole. Katahom sa Ambahanon Unlimited. Kung kamo mayara dira sang abilidad sa pag-compose ng sinimatahom nga mga kaangay sa matahom sini nga mga bahanon, no, compose na kamo mga kabombo agod nga kon ma-proceed na kita sa aton next nga Bombo Music Festival nga contest sa paghimo sa mga original beautiful songs, no? Pwede gid sa gihapon mga kabombo, no? At least ready na kamo dira sa paambit man sa inyo sini nga God-given talent. Say you're not worth it, Never doubt your dream. don't deserve a thing. What if I told you that all of these were meant to be? Ang pagkamapisan, nagahimakas, agud lamang makatapos sa pag-eskwela, apisan sang kapigaduhon. You were meant to. Pila ka adlaw ti malabot nyo gid ang inyo sini nga handom nga magka-diploma kamo, no? Samtang may kabuhi, may paglaom, to? Sa mga gusto dira makatapos sa pag-eskwela, tapusan nyo gid bisan ano pa dang matabo, no? Never doubt your dreams. Your dreams, say them all out loud. Chase away your fears, rise above that cloud. By God's grace and by God's mercy, malabot nyo gina, kag maagom ninyo ang inyo sininga pinakamimithi. That is to have a diploma, magkakurso kamo, kag amo na ang liyabeng nga mabatuan nato ng aton siniiya nga kapigaduhon, no? Kung may ara na kita sang ginakaptan nga diploma, makapangita kita sang trabaho. Just have faith within. There's no end to what you can do. All your battle scars. May mga naagyan ka mo nga daw hindi manami, no? Kag nagtuga sang paghibi, mga kalutusan sa kabuhi before, no? Hindi nang madulaan sang paglaom kay pila ka adlaw man ang puwasan ina kag ina nga mga scar sa aton siniiya nga lawas, no? Literally pwede man, no? Mausar naton ina sa pila ka adlaw, no? Nga kag ahay amo na siyang aton siniiya nga daw remembrance ngati ang aton siniiya kabuhi dili sa kalibutan puno sa mga pagtilaw pero sa gihapon nalampuwasan with flying colors mga kabombo. Good afternoon lagi sa kay Sir Scorpion Red, no? Sir, good afternoon. How are you? God bless you. Kay Sir Ferdinand, good afternoon lagi. Sir Ferdy Galila, good afternoon. Give my regards to your wife and to your beautiful children. Halong lang kamo dira, sir. Aton siniiya nga Bombo International Correspondent, mga kabombo. Si Eva Mabayan, good afternoon sa tanan nga mga nagapamati. First time ko pa lang naka-view sa imo program. God bless everyone. Eva Mabayan, salamat gid kag kabay pa everyday make it a habit, no? Make it a habit nga makalantaw diri kag ulo unwind sa makadali, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang.
Eva Mabayan. From where are you, Eva? Sumuman si Frichel Panton. Good afternoon, Miss Jess, to your program. Patamyaw lang ang akon papa. Si Bebot Manderico, no? Good afternoon sa imo, Sir Bebot Manderico, sa Barangay Paraiso, Sagay City. Listener, good. Humalin sa aga hasta na sa gabi. No? Sa kay Sir Bebot Manderico, good afternoon. Nita Villagracia, Bulacan. Miss Jazz, hello. Pertigid ka kalipay ko kon mabatian ko nga ginabasa mo ang mga comments ko. Grabe ginang kalipay ni Ma'am ni Ma'am Nita Villagracia, Bulacan. Nati, sige. Grabe gidyang akon nga kalipay daw mapawi ang kahidlaw ko dira sa Negros. Din ka na subong, Ma'am Nita. Listening here in General Trias, Cavite. Okay, dira sa Cavite. God bless, Miss Jess, and keep safe always. Likewise, sa imo, Ma'am Nita Villagracia, Bulacan. I like your voice, Miss Jazz. Christine Joy Hoxon Apostol. Happy birthday! Kagasubo man si Ma'am Juvie Sars Amodente. Hello, Ma'am Juvie. Dira sa may, sa may New Zealand. Isa sa aton siniiyaman nga, Bombo International Correspondent, no? Dira sa may New Zealand. Ma'am Juvie Sars Amodente. Good afternoon. To our beautiful singing anchor woman sa kahapon lamang. Thank you. Please greet my nephew, Miss Jazz. Okay. Rowie Castor, sa Salay City. Happy birthday, Rowie Castor. Happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang bati, maligayang bati, maligayang bati sa'yo. Sa kay Rowie Castor of Salay City, happy birthday. No, ang co-celebrant in the Tintin ho. Sheila Diego Cabalfin watching from Dos Hermanas, Talisay. Good afternoon, si Star Apple. Good afternoon si imo Star Apple. This just we're listening right now. There is a Woodside one favorite ko gid or favorite kagid ni Mother Earth ko, Joycey Aplaon. Si Mother Earth niya nga si Joycey Aplaon, si Mrs. Joycey Aplaon. Good afternoon sa imo, ma'am. Thank you so much for always tuning in and listening, no? Si Star Apple ni. Okay, mga kabombo, pila ninyo pagid ka mga mensahe dira ho. Dugay-dugay aton ina nga pagabasahon, labi na gid man sa my YouTube channel sa kay Michael Galarosa. Good afternoon sa imo, Michael Galarosa, no? First ko nga nakabaton sa mensahe sa YouTube sa kay Michael Galarosa. Subo man si Demetri Fyodorov, kag si Abigail Marina, si Isabel Cantila. Good afternoon. And of course, dira sa may sa kay Abigail Marinas. Good afternoon sa mga suki naton no? Diriya sa aton siniya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ari anay ho ang pila naton ka mga panumdom. Magabalik ang aton palatuntunan kahapon lamang kay ang aton sininga letter sender. By the way, ang aton sininga letter sender nagapakilala gid lamang no ang aton siniya nga letter sender nagapakilala sa kay Evelyn. Si Evelyn is 49 years old sa La Carlota City. Ato ila pagbasaw niya sini nga true to life story pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones?
Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 Bacolod. Paradyo Bombo. Okay, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para gid sa aton siniiyang nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki ay ho ang aton sinip masami nga gina paambit diri nga pila ka pinanid no sa maragta sa aton siniiyang kalibutan kung may dalalag ko kag sumuman sa aton siniiyang Philippine history mga kabombo no. Labi na gid sa mga young people, sa mga millennials, no? Generation Y, Gen Y, aka millennials. At least may ara man sila sang ihibalo, no? Sa pila ka mga importante nga tinipik, no? Pinanid sa maragta sa aton siniiya nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Sa sininga hapon, antes pa man naton pagabasahon ang kasaysayan, ang true to life story ni Evelyn, mga kabombo. Ari anay aton siniiyang Today in History, no? Sa aton sini kahapon lamang Today in History with matching graphics and pictures, mga memorabilia sa sini nga hitabo mga kabombo, no? Sa aton sini nga world history. Nakaibalo bala kamo nga sa kaangay nga petsaya subong adlaw Enero 26 sa tong 1905. Wala pa kita ni nabunag no diri sa kalibutan. So natabo ini at least kita nga mga ulihing tubo baw kita nga mga wala pa na bunag natabo ini sang 1905 kun aton isipon mga 117 katuig na ang nakaligad no sang nasapuan ara sa aton sini nga Facebook live makit-an ang pila ka mga memorabilia sini no. That was January 26 of 1905, 117 years ago. Sa nasapuan ang pinakadako nga diamond. When we say diamond, nami, no? Diamonds are forever. No? Kangay sa aton si mga kauturan, ang pinalangga ta nga mga pamilya, ang aton si mga utod, no? They're just like diamonds that they are for forever. No? Sa aton siniiyang kabuhi diri sa kalibutan. So, the same day today, nasapuan ang ini nga diamante nga ni, no? Pinakadako nga diamante sa bugos nga kalibutan so far, mga kabombo. Kaini ang ginhingalanan, Cullinan Diamond. Ining Cullinan Diamond, nasapuan ini sa Premier 2 mine, no? Sa minahan, sa banwa sang Cullinan, sa Guating Province, so kung minahan nga malapit sa Pretoria, dito sa South Africa, mga kabombo, no? Grabe, no? Ang ining diamante nga ni pinakadako sa bugos sa kalibutan so far, na wala pa siniya sang may nakasurpass ang kadakuon niya ni mga kabombo, makit-an o kung nakit-an dito, the same day today, sa may South Africa, no? Ang ini nga largest gem quality rough diamond ever found, mga kabombo, nagabugat ini sang 3,000
106.75 carats. Imagine, grabe ang carats sa sinino. Ukon 621.35 grams. Ukon 21.9 ounces, mga kabombo. Perti kadako ang ini nga diamante nga ni nga nasapuan dito sa minahan dito sa may Africa, sa South Africa. Ang ini pinakadako nga diamond sa kalibutan giningadlan sunod sa apelyido abi sadto sang tag-iya sang minahan nga ni, no, wala labot sa lugar nga Cullinan man ang ini nga banwa, no, ang tag-iya sang minahan, no, sang sini nga diamond kung sa diin diri na sapuan ang pinakadako nga diamond ever worldwide. Ginsunod sa apelyido sang tag-iya, no, sang minahan nga si Thomas Cullinan, mga kabombo. Isa ini siya ka South African diamond magnate nga amo ang chairman man sadto sang amo nga minahan. Sa tong April 1905, mga kabombo, abi ninyo ginbaligya, no, ang sang April 1905 ginbaligya sa London ang ini nga diamante, no? Apang apisal sang ginpamutang nga mga interest, wala ini gihapon na baligya sa sulod gid. From the time nga nasapuan ini kag nadiskubrihan ka nakutkutan dito sa may South Africa, no, ginbaligya 2 years pa, no. Sa sulod sang duha ka tuig wala gid sa may nakabakal kay perti gid ka mahal, mga kabombo, no. Ang ining Cullinan diamond. Tub nga nag-abot ang tuig 1907. That was 1907, 2 years after ang Transvaal Colony Government amo ang nagbakal sang Cullinan diamond. Amo ni sila ang nagbakal, no, ang pinakauna sadto nga nagpungko bilang Prime Minister sang South Africa, no, nga si Louis Botha. Amo ang nagpresentar sang Cullinan diamond sa nagapungko man sadto nga hari sa United Kingdom na si King Edward VII. Sa ibaligya tani sa hari sang United Kingdom, no? That time si King Edward VII. So ang ini nga diamante ang ginpang utod-utod ini, mga kabombo, kay kung isahon lang di daw hindi man bala mahimuan sa mga mga alahas, no? So ginutod-utod ini, ang nagutod-utod sa sini nga pinakadako nga diamante sa bugos ng kalibutan, ang Cullinan diamond. Ginutod ini sang Royal Assur Diamond Company o ni Joseph Assur and Company, no? Sa isa ka pamilya medyo daw nabulubudlayan pa ni sila magutod, no, kay makon mo na ka pertig ka ang ini nga gem bala ti kanugon kag kamahal kon mautod man lang bala nga hindi insakto, no? So primera klase gid ang manug-utod sini. Bangon santuman nga kadakuon sa sini nga Cullinan diamond, mga kabombo, madamo man ang na-produce sini nga mga stones, no? Sanggin isa-isa naggalabot ini sa Siam, no? Ang pinaka-famous gid sa nagkalain nga cuts and sizes, mga kabombo, from the largest to the smallest nga cut sa sini nga diamante. So ang ining largest nga diamond, mga kabombo, sa pag-cut sini amo ini ang Cullinan 1, no, or the Great Star of Africa. Kag ang yan sini kadakuon sang gin-utod na ni, amo ni siyang pinakadako. Ang Cullinan 1, the Great Star of Africa, sa kadakon sini nga 530.4 carats o kon 106.8 grams o kon 3.74 ounces, mga kabombo. Kag amo naman ini karon ang largest clear-cut diamond in the world, ang Cullinan 1 or the Great Star of Africa, mga kabombo. Ang ini nga bato o kon diamante, ang yara ini nabutang sa ulo ayon sang sovereign's scepter with cross, no? Ara ini sa scepter nga may cross sa ulo-ulo ayon
nabutang ang ining Kulianan 1, the Great Star of Africa. Ang ikaduwa diri nga tinipik no ang pag-utod ay ikaduwa diri, the second largest is Kulianan 2 no. Ang ini nga Kulianan 2 or sa gihapon the second star of Africa nagbugat ini sang 317.4 carats or 63.48 grams mounted in the imperial state crown, mga kabombo, no? Sa karon ang ini nga mga diamonds nanging kabahin ini sa crown jewels. Kag pito diri kaiban pagid nga mga major diamonds kay nasining ko na no gin utod-utod ini siyam tanan ini sila kabilog, no? Kag ang 7 other major diamonds sang Great Star of Africa nagbugat ini sang 8.29 carats or 41.66 grams, no? Kag ini mga kabombo ining pito nga ni nga tinipik or gin-cut, no, sa pinakadako nga diamante nga nasapuan sa kaangay nga petsa subong adlaw January 26, mga kabombo, no? Ang ining pito ka cut kag sizes ara ini karon pribado nga ginapanagiyahan sang reyna sang Grand Britanya na si Queen Elizabeth II, no? So wag mong arao makita, no? Wag niyo isnabin, grabe niya mga alahas ni Queen Elizabeth II dia. Kaga she privately owned this 7 cuts of Kulianan diamond, mga kabombo. Agin inherit niya malang ini, no? Sa iya sining lola, sa iya sining grandmother, si Queen Mary sa tong 1953. Ginhatag sa iya iti siya ang dason nga nagpungko abi, no? Ang heir apparent that time nga si Elizabeth, mga kabombo, no? So the Queen right now also owns minor brilliants and a set of unpolished fragments, no? Mga tinipik sang ginutod ang ining Kulianan diamond, mga kabombo, no? Grabe, no? Grabe nga precious gems, no? Nga nakitaan dito iya sa isa ka minahan sa may South Africa, mga kabombo. That was 117 years ago ang pinakadako nga diamante sa bugos sa kalibutan, mga kabombo, no? Kag ini ang ginauyatan patusadto sang tag-iya, no, sang minahan nga si Sir Thomas Kulianan. At least may nawaluan kita, no, the biggest diamond in the whole wide world, ang Kulianan diamond sang South Africa. By the way, good afternoon nandira sa kay Ma'am Zenaida Nieves Faliorina. Miss Jazz watching FB Live sa Mabalacat, Pampanga as always. Sa mga regards na sa mga Antiqueños. And of course sa kay Lani, no? Sa kay Larnie Ganda Canarejo. Wow. Miss Jazz, greet lang happy birthday sa kay Little Pastor Azriel Suarez from Tita Larmy. Ano, Tita Larnie Ganda Canarejo. At sige, sa kay Little Pastor Azriel Suarez, happy birthday sa imo tuto. Kag si Carl Arfed Sola Hamandre, request ko Miss Jazz, ano ni man? We don't talk. About Bruno Mars. Ate, sige. Pinky Chodoro. Miss Jazz, good afternoon from Barangay Pacol, Bago City. Hello. Rona Tupal, good afternoon. Miss Jazz, bagay. Ate, sige. Thank you. Tamiyaw ko lang akon nga loving husband dira sa Mansilingan. Happy listening. What's the name of your husband? Rona Tupal. Edwin Goshauco, good afternoon. Marcelino Bunayog, mayang hapon si imo, Miss Jazz. Mayang hapon man si imo, Marcelino Bunayog, no? Kag sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki sa mga nagapareser na diri ay ho, sa aton sini nga Facebook Live kag sa YouTube channel. Pagpapayin Standard Time, 52 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari ang aton siniiyang pinaka-main menu
ang inyo sini nga kasaysayan. Kag sila siling ko ng aton sini nga letter sender, nagapakilala lamang no sa kay ang aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Evelyn. Evelyn is 49 years old sang La Carlota City. Yari ang iya sini iya nga kasaysayan. Iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo Miss Jazz ka sa mga tagpalamati sa imo pala tuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Evelyn, 49 years old sang La Carlota City. May bana, apang bulag ako karon sa akon bana, kag mayara kami Miss Jazz ang apatanan ka mga kabataan. Mga 7 katuig na Miss Jazz nga nagbulagay kami sang akon sini nga bana, bangod nga nagkarelasyon ini siya sa iban nga babayi. Kag para sa akon Miss Jazz, amo ini ang ginhalinan kung nga daw gindimalas kami iya sa amon sini nga pagpangabuhi. Balaan mo Miss Jazz, dugay nga nangin OFW ang bana ko. Sadto maayo ang dalagan sa amon sini nga pagpangabuhi, hindi man sa pagpabugal Miss Jazz. May negosyo kami sadto nga natukod, pero sang time nga nagpauli for good ang bana ko, kag diri na nagtiner sa balay, ahay, nagkarelasyon siya sa iban nga huben nga babayi, nga amugid ang ginhalinan Miss Jazz, sang akon sini iya nga pag-ugtas. Wala Miss Jazz, wala sang adlaw nga wala ako sadtoy nagaugtas Miss Jazz. Wala sang adlaw nga ang akon sini nga pag inugtas Miss Jazz. Grabe gin mo. Sala siling ko na gani sa una sa prangka nga sugilanon Miss Jazz. Matambok ako nga klase sang babayi. Labi na gid sang time nga ti kun sang time nga wala din ang bana ko, kag ato siya nagatrabaho sa abroad, ang kamingaw kag kahidla ko Miss Jazz. Ginapaupo ko lang sa akon sini nga sa pagkaon kag upod na ang akon si mga kabataan. Pero sang time nga bisyo ang bana ko sa babayi, dili na Miss Jazz, balatian ako, in and out ako sadto sa hospital bangod kay grabe gid ang akon sini iya nga pag-inugtasan sa akon sini iya nga bana nga sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, budlay ang sitwasyon namon sadto. Hindi lamang ako ang affected, kundi apektado man ang akon siniiya nga mga kabataan. Sinasiling ko na 4 kabilog nga amon si mga kabataan, kag sa 4, 3 gid diri mga babayi. Amo na bala Miss Jazz ang ginahambal nga para sa akon daw nangin matuod nga kung nagabisyo ka sa babayi, kag ang imo siniiya nga mga kabataan, mga babayi man, pila ka adlaw ang imo si mga kabataan, amo ang bayad sa imo sinihinimuan. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, ang sulat ako bangod sa karon naluoy gid ako sa akon sini nga kamagulangan nga bata nga babayi. Ang akon siniiya nga eldest Miss Jazz, di may bana ini siya, kag sa prangka nga sugilanon ang akon siniiya nga bata nga babayi, ining eldest namon nga bata, ang iya sini nga bana sadto but-anan man. Rason man gani nga ti wala gid ko sang may isiling abe, apisar nga ti siling ko gani sa bata ko sadto, ti bayaan mo na si mama nga gin bayaan man kita sang imo sini nga amay, mamana ka man dayon. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, ang akon sini nga bata, daw arab lang daw nagrebelde siya bala sa iya sini nga nanay o sa iya sini nga amay. Ako nga nanay Miss Jazz, daw nabudlayan man, nabudlayan ako sang amon sini nangin sitwasyon. Kaya wala na sila sang amay, kay sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, ang eldest ko niya makapapa gini. Sang time nga naibaluan niya man, nga ang iya sini nga papa, ang nagkabisyo sa babayi,
wala labot sa akon, Miss Jess, nga nagproblema ako kang nagbalatian ako. Ang kamagulangan ko nga bata nga makapapagid, nagrebelde man, Miss Jess. Nakibot ako nga sang naglakat tong iya sini nga amay, kag daw mga pila lang to kabulan, naglisensya baya sa akon nga magpamana. Di wala ako sa may mahimo, Miss Jess, iti nagpakasal sila, kay suno pa sa iya, nga nakita na niya ang iya sini iya nga gusto nga maging kaupod, pero linghod pa kuntani, Miss Jess. Siguro bangod sa iya sinibala nga nabatyaga nga kasubo, kay tigin bayaan kami sang iya sini nga amay, sang akon sini abi nga bana, nagbiya ang bana ko, Miss Jess, sa amon ang akon sini iya nga kamagulangan nga bata. Isagid sa mga naapektuhan sang tuman ang akon sini nga eldest, kay ti sinasiling ko na gani, pero ti sa iya ka-close siya sini nga amay. Ti do nagrebelde siya, kag that time, may lobyo gid man ni siya, Miss Jess, pero wala gid ko yung nagdahom nga malisensya sa dayon kang magpakasal. Wala na ko sa may mahimo, Miss Jess, Ay suno pa sa iya, nakita niya naman niya ang gusto niya nga lalaki, sa iya sini iya nga pagpangabuhi, abi, Miss Jess, diri sa kalibutan. Isiling ko, basta importante, hindi ka pagpahilio na, hindi ka angay sang amay mo nga ginimo sa amon, sa aton abi. Di amo na, kon nga, ang siling ko, ang pangamuyo ko lang nga mangin, okay, ang ila siling nga pagsinalayo. Pero Miss Jess, do ginabo, gidlo sa bato, ang hambal sa iban nga, ang mga kabataan nga mga babayi, amo na siya ang manabat sa ginhimo nga pagluib sang ila sining nga amay. Kay abi ko anay nga sini iya nga nangin bana but-anan. Pero abi mo, Miss Jess, sa subong, amo ni ang problema ko gid. Kay ang iya sini nga bana, nadakpan namon man, Miss Jess, nga naga pangbabayi man. Ti ang bata ko naman, nang gaturagay ang luha ko, Miss Jess, nga makitaan kong bata ko, nga grabe ang iya sini iya nga ano bala, nga pag-ugtas man, kag doon nakitaan ko ang kagalingon ko. Hindi ko na namian sa ngalan nga daw nakitaan ko ang kagalingon ko sang time to, agin bayaan man kami sang akon sining nga bana, saya sining nga amay, bangod kay ti may iban man nga babae. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jess, kung pwede pa lang nga akuon ko ang mga problema sa mga kabataan ko, kung pwede pa lang himuon ko, kay naluoy ko bala mga babayi man. Pero ila sining nga amay, Miss Jess, in fairness, wala man sa pagpabugal, nga amo na nang iya siniginhimo sa akon, ginuiba niya ko, o nagrebelde ang amo sing eldest bangod man sa iya, nagpamana na lang temprano pa. Pero sa prangka nga sugilanon, Miss Jess, ginabuliga namon subong ang akon sining nga eldest, ang amon eldest nga bata nga babayi. Ga-reach out man siya, kaya gusto niya man may ara panahon, Miss Jess, ang gusto magbalik sang bana ko sa amon. Pero wala na kuya. Pamatod na kuya nga na nahimo na niya ang pagtraidor sa akon, paano abi kon hatagan ko sa tsansa, himuon niya liwata. Nakaibi na kuya, Miss Jess, ang binaldi-baldi nga luha. Ini na kuluyag yung ma-experiensyahan at tuliwat na binagid nga maapektuhan na maliwat ang amon si mga kabataan. In fairness sa bana ko, Miss Jess, sa akon si estranged husband, nag-reach out siya sa amon sini nga mga kabataan. Nakapangayo man siya gani isang patawad sa amon si mga kabataan. Masuno pa sa iya ti pasensyahanan lang ninyo si Papa ninyo, kay mahuyang lamang ako. Sa prangka nga sugilano, Miss Jess, wala naman ini sila sang iya sinisadto nga babayi. Ang third party, abi ko nga ang nabugras gid amon sini iya nga pag-asawahay. Amo na gani, Miss Jess, wala man na siya iban pa man subong. Nagapangayo siya sang tsansa nga magbalik, pero sa nasiling ko na nakapamatod na ko. No, sa amat-amat, napatawad ko naman siya, Miss Jess, pero sa edad ko karon niya nga 49 anyos, suno sa pasaiban, bata pa man, makapangita sa iban. Pero Miss Jess, nasiling ko na
I had enough, no? Grabe na tong akon siniiya nga pagluha sang gintraiduran ako, ginuiban ako sang akon sini nga bana. Kung sa karon amo naman ning akon sin problema daw ang akon sin tigipuson Miss Just daw ginalihap every time nga mag-pour out ang bata ko nga babayi nga nadakpan niya gid ang iya sini nga bana nga nagapangin babayi man. Miss Just sa prangka nga sugilanon wala ko ni subong ginaistorya kag ginasapak ang iya sini nga bana. Kay suno sa akon sini iya nga bata, nagapangay man siya sang patawad, kag nagapangay pa siya sang tsansa man. Kaya iti ang bata ko yung Miss Jazz, luyag-luyag gini sa iya sini iya nga bana. Kag may ara sila sa isa ka bata, hindi siya gusto nga ang iya sini nga bata, iya ti magpariha, mabala sa ila, nga ti ginbayaan bangod sa iban, nakapangita sa iban nga babae. Isiling ko, istoryahin ninyo kag ipahanumdom sa iya kay hindi pa ko gusto Miss Jess maistorya ni sa banan niya kay basi bala matapayan ko or masakit ko siya. Kaya grabe ang akon sini iya nga pag hatag sa iya sang nangin kampante ako kuntani sa iya nga siya ang napamana sang akon sini nga anak. Pero nakibot ako nga amo ini naman ang nagakatabo. Para sa akon, Miss Just daw, history repeats itself. Kang amo ini nagalihap gid sa kasakit sa akon sini nga dughan nga makitaan kong bata ko nga nagahilibion. Po sa subong, nagambal ang bata ko nga ti nagapangay man patawad ang sini nga bana nga hindi na niya ini pagsuliton pa, isiling ko hambala siya. Kaya hindi na gid pagsuliton pa. Kay basi kun ako na gani ang mag-react sa ginahimo niya sa imo base kung ano pang matabo. Sa prangka nga sugilanon Miss Just wala pa ko ni naka-istorya sa bana sang bata ko. Kay gusto ko sila anay ang sulbar sa ila sini nga problema. Miss Jazz, sa subong amo ning akon sini iya nga fear nga kabay pa nga hindi man matabo sa akon sini duha pa gid ka mga kabataan nga babayi kay apat ini sila Miss Jazz. Ang kamagulangan ko, amo ni subong ang medyo may problema. Ang ikaduha, amo ning lalaki, ti daw ka okay kay lalaki. Ang agot kag ang second to the last, amo ning mga babayi. Linakulbaan ko, ginambalan ko, gina sila nga kung mamana kamo, kilalahon nyo gid. Kay isa na ka-ehemplo, ako, ang inyo siniya nga ginhimo sa inyo sining amay, kag subong man ang inyo sining nga magulang. Kilalahan nyo gid sa maayo kag antes man kamo iya magdesisyon na. Mas just tubtob lamang din ako si pagsaysay, pasensya lang gid nagapautwas lamang ako Mas Jazz. Ang tagpadala si Evelyn, 49 years old, sang La Carlota City. Maying hapon sa imo Evelyn, no? Una sa tanan, salamat gid sa imo sini pagpaambit sa imo kasaysayan. O ti amo ginabala mo sinasiling ko na gani kun magka-problema ang relasyon sa mag-asawa. Ang number one gid nga biktima amo ang mga kabataan, no? Ti hambal gani sa iban kun lang chicks ka kuno mga kabataan mga bababayi pila kadlaw mo na siyang manabate. Suno pa sa kay Ma'am Evelyn daw natabo gid subong sa iya sini nga eldest nga bata nga babae, no? Pero Evelyn sige lang suno pa gani sa imo ang imo sini iya nga pagka mabakod, no? Masakit man matuod sa mga lalaki dira, no? Kung plano naman lang ninyo magpakasal kamo, kag plano ninyo nga islan man lang inyo sini nga mga asawa or vice versa, no? In order to be fair, no? Hindi na lang kamo no? Hindi na lang kamo iya magsulod sa sini nga commitment kung mangita man lang kamo sa iban, no? Hambal sa iban ti tao man lang kita, no? Men by nature are polygamous. Hindi na manami nga mula na sa masami kay ti parehas man lang kita may ara kita sang panghuna-huna, no? So may ara kita sang feelings, no? O para sa ato niya, we know what is good and what is right, no? So palayo kita sa mga
sa mga temptasyon sa kabuhi, no? Sabi na gid sa mga lalaki, amo na ginambal nila nga kon may nagapulo palapit gani, may nagauro arigay, kon ang ano nang gapulo palapit, siyempre tukon ba amo gina. Di makapasakit, kita mo na ang apektado diri ang mga kabataan. Wala labot sa asawa ninyo, no? Sa inyo sining spouse, no? Or sa bana ninyo kung ang babae naman niya ang magbisyo, no? Kabudlay gid. Kita mo sa una, okay gid kuno ila sini iya nga pag sinalayo ang ila sini nga pagpangabuhi kay ti former OFW, no? Naka supot-supot, nakatindog sa negosyo, pero sang ari na diri intrahante para sa kay Ma'am Evelyn diri nagsugod ang dimalas sa ila sini nga pagpangabuhi, no? So kabay pa Evelyn, be there sa imo sining asawa kag kabay pa nga ti hindi na ni paghimuon padayunon nga himuon sang bana, no, sang imo sining nga bata kay I'm sure, no, although gamay pa magurong apo mo maisas la ka bata, definitely ang mangin affected diri kung broken home na or broken family na ang mga kabataan amo ang makaluluoy, no, mga kabombo, no. So pangabuyuan, no, sa imo Evelyn, no, kon in fairness sa bana mo ti ara man siya nagabulig-bulig man pati sunod pa sa imo ya the damage has been done, no. Hindi ka na wala ka na amor pa nga magbalik pa siya sa imo. So, imo na desisyon, no? Kag sino man abing manamian sina nga asawa, ti kundi masakit ina nga klase sang eksperyensya, no? Kabay pa nga hindi ina matabo sa aton. Nga may mga bana kag may mga asawa, no? Sa aton sini nga mga nagapamati diraw kung kamo mayara man sa kasaysayan. Sana sila ko na Evelyn, don't forget to pray and be there sa imo sini nga anak nga babayi, no? Nga nagasunod pa sa imo daw history repeats itself pero kabay pa nga malapuwasan nila initanan kag makamarasmas aya sini iya nga makamarasmas aya sini iya nga ban naman no nga untatan na ang kabuangan kaangay sini. So kung mayroon ka mo sang kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gini email sa aton si email address, ang aton si email ad bombo_bacolod@bomboradio.info, mga kabombo in small letters, no? Wala kita sa panahon, but before that, ari-anay aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Isaiah, chapter 58, verse 11, kag ara pagid sa Psalm 103, verse 5, kag 2 Corinthians chapter 5 verse 7, no, mga tinipik sa balaan kasulatan sang Dios para sa aton siniya nga mga pampagood vibes, no, mga pang mood enhancer, low spirit enhancer, mga kabombo. Let us embrace some of the promises of God that nagasiling sa Isaiah 58:11, that nagasiling, where God guides, He provides. God is our Jehovah Jireh, the God who provides. The Lord will guide you always. He will satisfy your needs in a sun-scorched land and will strengthen your frame. You will be like a well-watered garden, like a spring whose waters never fail. Sa Psalm 103 verse 5 nagasiling, Lord, renew my energy when I feel tired and weak. Who is the source of our strength? Who is the source of our energy? Wala sang liwan kuning aton sini nga Lord and Savior Jesus Christ, our Creator, our God the Father, no? Psalm 103 verse 5, Lord, renew my energy when I am tired, when I feel tired and weak. Sa 2 Corinthians lastly, no, sa chapter 5 verse 7, man nagasiling, for we live by faith, not by sight. So kinahanglan i-exercise tagi ng aton sini nga faith, no, bilang mga kabataan sa Dios by bending our knees and pray every day. Pray without ceasing, no? Kay ang Dios siya hindi bungol. Ang Dios siya nagapamati sa tanan nga panahon sa mga kabataan niya
nga nagaampo sa iya, no? So sa mga may mga problema dira sa kay Evelyn, no? Pray for your family. Pray for our community. Pray for the whole world, no? Nga ma-heal na kita, no? That God will just heal our land. Kita sa panahon ni sigapon niyo lagad sa kanginan. Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo